to the process of accrediting non-government organizations and civil society organizations. Okay, Attorney Raul. In the else, ang Regional Development Council, ang mga private sector representatives niya sini, nga 18 kabilog, kagtanan nga mga local elective officials sang RDC, ma-end sang term of office nila sa NGOs, yes, NGOs, may term of office, same with the local elective officials. Now, kita subong ang Regional Development Council pagi sa NEDA, no? Ang NEDA nag-accredit subong sa mga private sector organizations nga mag-nominate sa ginatawag nga private sector representatives nga magapungko sa Regional Development Council. Out of 72 members, 1/4 sini ang dapat private sector, no? So out of 72, 18 ang private sector representatives. So, sa 18 nga hindi na sila tanan maghalin sa regional non-government organizations, no? 12 lang sini ang sector representatives nga nag-represent ang agriculture, industry, tourism, health, education. Ang anom sini else na taga-probinsya manominate man sang ila nga automatic na ni siya mapungko, dapat aprobahan sang Provincial Development Council nga masulod siya as official representative of the province to the RDC, no? So magapungko ni siya kaupod sang gobernador sang probinsya sa Regional Development Council. Susubong naga-accredit kami sang private sector organizations nga maga-nominate sang ila private sector representative to the RDC. So ma-download nila ini ang forms nga ini sa amon website. Pangitaon lang nila siguro kabalo sila mag-search sila NEDA RDC Region 6. No, magwa naman lang damo nga choices, but ang importante nga ma-download nimo ang forms dira sa amon nga NEDA RDC 6 website. So i-download ninyo, pilapan ninyo ang forms kag ipadala sa amon through email or through mail, no? So, gina-invite namon ang tanan niya mga maayo nga mga non-government organizations sa bilog nga Western Visayas nga mag-participate sa selection process. Katuan nila ang website namon kag dito nila i-download ang mga forms kag i-submit. So, the more private sector organizations nga mag-interest sini, the better for us para makuha ginaton ang pinakamaayo nga mga private sector persons. Now, private individuals nga magabulig sa gobyerno sa pagplano sa pagpauswag sang Western Visayas. In the else, ang Regional Development Council amo ang pinakamataas nga economic policy making body sa rehiyon. Nabugusan ini siya sang tanan nga mga gobernador, city mayors, regional directors, kag private sector representatives. Amo ini siya ang konseho nga naga-approve kag naga-endorse sang tanan nga mga dalagko nga infrastructure projects for Western Visayas. So tanan nga mga like Halaor multi-purpose projects sa RDC ina siya nag-agi. Ang mga dalagko nga mga bag-o nga mga highways, mga circumferential roads sa RDC ina gina-approve. So kung ara ka mo dira sa RDC, you can actively participate in the deliberation of development projects. So kamo mismo makahatag sa inyong mga idea kung paano naton mapauswag ang aton nga Western Visayas. So sa tanan nga interesado sa pag-intra, you can call us up sa NEDA. Our telephone number is 337-6840. I repeat, 337-6840. Local number is 803. And ask kung paano ninyo ma-avail ang application forms para mag-apply ka mo sa private sector para ma-accredit ang inyong private sector organization. Okay. May basic requirement kita for an private sector para nga pwede mag-apply? Una-una, it has to be registered, no? Must be with the Securities and Exchange Commission or pwede man sa Department of Labor or sa DTI. Basta accredited by a government agency, no? May track record siya for 3 years. So, dapat napakita niya man sa application forms nga amo na inobrahan niya
or the past 3 years, wala siya nag-receive sang subsidy from the national government o hindi na siya gin-create sang gobyerno. Kaya ba mo may mga organizations, may hindi else, nga gina-create iya sang government agencies. So disqualified ina sila mag-participate. And must of course be a Filipino citizen and must be a Filipino operating within the region. Okay. So for the RDC requirement, it must be operating in 2 or more provinces. Meaning, kung ka-operate ka sa Iloilo, dapat ka-operate ka man sa Negros or sa Guimaras or sa Aklan. Okay. At least 2 provinces or you are operating region-wide. Amo na ang minimum requirements man lang. Okay. So at least kamay pa nga ang aton mga private sector dira will take interest in becoming a part of the regional development council so that we can contribute to the development of the region. Manami man ini nga involvement for our private sector. Now, I think we have been discussing substantially a lot about the regional situation, kaya aton nga mga targets and prospects. Now, for the rejoinder ni Attorney Raul Anlucotan, our Assistant Regional Director for NEDA, we'll just ask him ano mga prospects natin sa region for the next half of the year. Kadako ug isang prospects naton for Western Visayas, primarily in the service industry, no? Kaya ang aton nga industriya sa Western Visayas, mostly services kidi iya, no? So we're looking forward to more international flights coming in to our region, particularly in Calibo or in the Caticlan Airport, and other flights also going to Iloilo. So we are expecting with the influx of tourism, with tourists to our region, we will be having a higher economic growth rate. And of course, more tourists, more demand for food, diba? More demand for locally made products like bags. So dapat ang demands man sang tourists, ma-supply man naton. That is why nga kita diri sa rehiyon giatinguan gid naton nga ma-develop ang mga local industries so that when tourists come in, mabakal sila sang aton locally produced products. Kag mapadayaw man nila sa ilaban nga pungsod nga ang Western Visayas gali maayo ang mga produkto, hindi lang ang ilang nga talan-awon. So in the end, our prospects for development is upbeat, positive. With new local leaders who are also development-oriented, we expect that in the next year or in the next 3 years, we will be able to achieve most of our development targets for Western Visayas. Okay, on that note, nagpasalamat kita sa availability ni Attorney Raul Anlucotan, our Assistant Regional Director for the National Economic and Development Authority, because we would like to be inspired and we would like to have hope and more vigorous enthusiasm nga sigihon man nato ng aton participation bilang mga pumuluyo sang Region 6 sang Iloilo agud to nga maduso pagid naton ang progress nga ara na subong sa aton kag aton na gina-enjoy most of it, diba ni Raul? And as Ilonggos, we should be proud and we should learn to appreciate nga ang tanan nga mga proseso nga aton ginaagyan subong, maybe some of them are difficult, maybe most of them are enjoyable. At least it's not only having fun in the Philippines and in Western Visayas, but it is also having the commitment to work, to contribute, and to participate in all these endeavors. Thank you very much for networking with us. Kag salamat gid sa kay Attorney Raul Anlucotan sang NEDA. Ginhulat ko gid ini siya, wala ako nag-taping last week because I was waiting for him to be available for this edition. We hope to have again NEDA by the end of the year. Agud hataga naman kita sing prospects, brighter prospects for the next year. Thank you very much, Elsa Subong sang PIA. Kabuylog naton sa gihapon ang Cable Star Incorporated. Ang komunidad nga nakahibalo kag may ihibalo amo ang kusog kag kalag sang isa ka pungsod. Sa paglumpag naton sang kaimulon, sa pagbabakod sang moral standards sang panghimanwa, sa pagpabago sang dagway sang pamulitika sang pungsod. Ang komunikasyon kag impormasyon amo ang nagaserbe nga tulay. Ini ang sadsaran sang Community Communications Network.